This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 25 na bulan sang Abril tuig 2020. Ano naman ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Bangod sining karon nagakatabo diri sa pungsod Pilipinas, medyo hindi maayong kondisyon kag mudo ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga aman, bangod sining inabusanay, pinatyanay dire, pinatyanay dito. Ambos ang Abu Sayyaf sa Mindanao. Ambos dire sa makatapo sang New People's Army sa grupo sang militar. Bangod sini, daw medyo ang mudo sang presidente niya kung matabo ini, nga sige-sige ini, nga ini maguntat ini mga rebuilding ini, madeklarar ako sang martial law. Ining pagdeklarar sang martial law, hindi lahog-lahog ini. May ara na kita COVID-19 nga problema, dugangan pa sang martial law, hindi na maintindihan ang pungsod Pilipinas. O galing, ang martial law kung mag-file giman ang presidente o kung magmando siya nga ipaidalom sa martial law ang bugos nga Pilipinas, maagi pa ini sa Kongreso. Kaya ti makadulodla mo atong naligad nga martial law, amo inang gitunaan kung nga ang Kongreso. May ara ini pagsulundan. Antes ka makadeklarar sa martial law, kinanglan ipaagi anay sa Congress. Aprobahan sang manubo nga panalgan kag subuman mataas nga panalgan ang Kamara kag Senado. Kag hindi maglawig ini nga maglambot sa katulad jadtong kay Marcos nga taga halos 20 katuig. May limitasyon. Pero sa gihapon hindi maayo. Nga gasinampaw-sampaw ng aton problema. May COVID-19 na kita. Ang kasumpong nga hindi makita. Dugangan pa nga ideklarar ang martial law, ang guwa naton sini daw saksak sinagol na diri sa pungsod Pilipinas. Ang aton malang nga ining grupo bala sang New People's Army, kung nag-ambos kamo, siguruhan nyo nga nagapag-ambos kamo, amo na pamangkot sang pumuluyo, nga nagdeklarar ban kamo sang extension sang untat lupok. Kinanglan may balido nga rason. Nga ginatabo nyo gid, nga samtang ining mga militar nagakumboy sa pagpanagtagbulig sa aton mga kauturan, ginaambusan ninyo. Kag ang militar, kinanglan magpaatag man. Nga kung gakumboy kamo sa panghatag bulig sa Social Amelioration Program, nga asigi ang inyo operasyon kon pamatian ta ang pwersa sa New People's Army. So ang botsilingon, kinanglan may mga balido nga rason na magtimbang nga bahin. Ano bala ang balasihan namon sinong gasugid husto? Ang militar o kon ang New People's Army? Sino ang naglalis sang untat lupok? Ang MPA o kon ang militar? Para bisan paano ang pumuluyo makatag konklusyon niya. Sala giniyang New People's Army, nagasiling sila extension ng ceasefire, sige pang ambos. Sa piya kabahin, masiling naman. Ang iba niya, no, abi kay ang militar, may untat lupok lagid, sige pa yung operasyon nila. Amo ina karon ang mga palamangkutanon sa pumuluyo. Kinanglan ang magtimbang nga bahin, may balidong rason, kag may kamatuuran, wala butig, may sinseridad. Agod nga kung ano ginman ang matabo sa pungsod Pilipinas, may itudlo kita nga amo ang responsable. Amo gid ang kabangdanan kung nga nagdeklarar martial law si Presidente Rodrigo Duterte.
ang kamaturan mangibabaw na sinong gasugi gusto. Ang mga rebelde o kon ang militar. Para lang nga kita nga pumuluyo makatag magkonklusyon, masilim makita nga ano abi ni kay ining New People's Army nagsulo ceasefire pagkatapos ginlipot nila gobyerno, sige gali pang ambush nila. Sa piyakabay masiling man nga iban nga ano ning militar kay may ceasefire na gid, sige ang ila operasyon. Amo ina karon ang duha ka bagay nga pamangkot sang pumuluyo. Sino ang nagasugi gusto? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, panahon na nga mag-DTX 500 kamo. Ang DTX 500 gamito na to ini adlaw-adlaw. Labi na karon sining kadelikado nga panahon sa paglaptas ang kagaw. Kinalan mabako na nga to lawas, mabato sa anong mga sahi isang pamalatian. DTX 500 ang aton kinhanglan sining karon delikado nga panahon. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Maayong balita ini. Bisan matuod nga ang enhanced community quarantine didto sa
Luzon, kag iban nga bahin sang probinsya, nga ginatawag daw kadelikado nga mga lugar kon COVID-19 ang paghambalan nga i-extend ini hasta Mayo 15. Anong mayong balita para sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Kay bisan dito sa Luzon may extension hasta Mayo 15 kag ini siya gin identify gid gin isa-isa gid kundi ang delikado nga mga lugar. Kaluoy sa mahal nga Dios wala malakip ang Negros kag subong man Bacolod. Nga aman ang mga lugar nga malapit sa aton nga ginadeklarar kadelikado nga lugar na dala ang Antique, Iloilo, Aklan, Capiz, kag subong man Cebu. Sa Mindanao, ang Davao de Oro, Davao City, kag Davao del Norte. Wala madala ang probinsya sa Negros Occidental. Of course, lakip na ang syudad sa Bacolod. So, ini nga balita, maayo ini siya para sa taga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Hindi naton pag-uyangan ini nga tinion nga wala kita madala sa ginatawag delikado nga mga lugar. Nga may posibilidad nga diri sa Bacolod base pa man lang kon tapuso na naton ang enhanced community quarantine. Magluwasi sa probinsya sa Negros kag gilatun-an nila another isa ka semana o duha ka semana. Depende ini sa konsultasyon sa palibot sa mga local government unit. So, maayong balita, usaron tayo ini, gamiton tayo ini, leksyon tayo ini, nga hindi naton ini pag-abusahan, hindi kita mangin salawayon, sundon tang tanang nga mando sa gobyerno, base pa malang ang normal nga pagpangabuhi, ibalik dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 50 na. Kadtuan tang syudad sa Bacolod. Ananong matabo sini pagkatapos sa Abril 30. Kahapon ga monitor kita sang report si Mayor Bing Leonardia hindi pa makatag sang iya rekomendasyon. Ti magasapol pa kuno, pungkuan pa ini kung ano ang maayo. Kay suno kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, may ara pa sang palaboton nga meeting ang task force. Dire, talakayo nila kung ano ang matabo sini. Kung bala, may extension o kung untato na. Ining enhanced community quarantine. Kaya iti, wala madala ka ba'y? Ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa ginpalayag sa presidente ining mga delikado nga mga lugar nga may extension pa tubtob Mayo 15. Ti pungkuan pa ini kag pagkatapos hambalan kon ano ang maayo desisyon sang syudad sang Bacolod. Ti may ara sila gin tukod mo nga exit planning team. Ang report kapon daw si Councilor Archie Baribabla ang chairman, no? Pagkatapos amuning pungkuan nila, ilahambalan kung ano ang matabo sa syudad sa Bacolod. Pamatian ang mga rekomendasyon sa mga konsihal, subong man ang pila ka mga grupo guroy sa mga negosyante kung anong epekto na sining padayon karon nga enhanced community quarantine dire sa syudad sa Bacolod. Kung ano man ang rekomendasyon, kung ano man ang malaputan sini, kag kung mahatag na ang tanan nga report kay Mayor Bing, hulaton ta kung ano ang iya mangin desisyon. Duha man lang kabagay nimo, may extension o kon ontaton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 52 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si
nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo So sa panahuran, amot wala ta kabalo kung sino makadesisyon sini. Pagkatapos nga nagkaladakpan ini sila, na-record ang ilang mga ngalan, ang pinalidad sini, wala pa naton mahibalaan. Sino makadesisyon sini? Nagkaladakpan sila, nga pagkatapos baton sang bulig gikan sa gobyerno, gindiritso sa madyungan, gindiritso sa panahuran, gindiritso sa ilimnan. Wala ta kabalo kung may ara pa, ikadua nga tsansa, nga padayon ini sila nga mangin benepisyaryo. Kaya kung ara na ngalan nila, bad record ka, wala ta kabalo kung bala, may ara pa, madakpan kag isa, may ara pa kay gayunan, ikadua, o kung ikatatlo pa, para kakason ang ngalan mo bilang benepisyaryo. Kaya ti abusar ini mo. Hindi ni mayo nga pag binatasan. Kapaabot ka mag-abot ang bulig mo gikan sa gobyerno, pagkatapos mabaton mo, diritso kay mo sa ilimnan, diritso kay mo sa panahuran. So ano nga penalidad ang dapat nga ipatong sinisayla? Amo inakaroon ang ginahulata, hindi man kita gusto nga manghalit sa aton pariyo, pero ti sila malang mismong gahalit sa ilang kaugalingon. Di ka kita na yung tagaan kabulig, idiritso mo sa madyungan, idiritso mo sa tungitan o kung anong kapanahor da, nga dapat supposed to be, amo na siya, ang ibutang mo nga pundo sa puluyan mo, nga ibakal pananglitan, mawadaan o kung ano man nga kinanglanon sa sulod sang puluyan. Ang bulig sa gobyerno ginabusuhan. Hindi gimantanan. Pipila man lang hindi sila. Pero kasakit lang pamatian nga pagkatapos kabuligan nga ginasigahom nga ihatag mo ini nga bulig sa pamilya mo, makasagod sa pamilya mo, gindiritso mo ya sa bisyo mo. Amo lang masakit dira. Kay sa bisyo nagkadto ang bulig sa gobyerno. Ting pamangkot sa ibanda, mga text message nga to na baton niya pagkatapos nga nagkaladakpan ini sila, ano ang penalidad. Pagkatapos nga nadakpan ini sila, padayon pa bala, nga baka baton sila sang benepisyo. Amo ina ang dapat sabton man sa kung sino man nga ahensya sang gobyerno ang nagpatigayon sini. Kag kung nagkaladakpan ini sila, diin makadto ang ila siningalan para maibalan sa mga ahensya sang gobyerno nga amo ini silang nagkaladakpan nga nag-abusar sa bulig sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na.
Importante nga panawagan, no? Ginapaksyonan ang mga masunod nga Bacolod City High School Class 76, kanday Nixon Naranha, Merlinda Agustin, Rostica Elioren, Gloria Parino, Emilda Bahande, ginapangabay kamo, nga kung mahimo magtawag kamo kay Lia Javier o kung kay Jocelyn Pasman Salanga, sinigid nga aga kay importante kaayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,